Ginpaanggid naman sang isa ka bombo abogado sa isa ka thesis defense ang pagproponer sang AI data center sa barangay Abilayng Sur, Oton, Iloilo sa din dapat bukas ang proponent sa mga palamangkotanon sa ilang ginaduso nga proyekto. May kang tanan ini sa pag-walkout sang Norwegian National kag proponent nga si Daniel Stefan Robertson sa una pa lamang nga pamangkot sang publiko sa ginpatigayon nga public consultation sang Agosto 14. Sa interview sang Bombo Radio kay Attorney Tiffany Marie Somes, iagin pahay nga dapat mapahangop sang developers ang Norway Green Energy sa diin kag paano sila masabat ang mga palamangkotanon sa publiko na hanungod sa pagkakuha nila sang kinahanglanon nga tubig kag kuryente para sa mga data center. Hindi magud makabig ang public concern o kung ginakabalakan sa publiko, ilabi na subong nga may kung ginapangatubang man nga severe power shortage ang Visayas grid, samtang hindi man madula ang problema sa tubig sa pinakabahin sang probinsya. Pahayag man niya dapat gid masabat sang proponent ang tanan nga pamangkot sa mga natungdan antes mapatuman ang ginaduso sa nga proyekto. Kung ikaw ang isa ka developer, kag ikaw ang naghatag sa isa ka proyekto sa isa ka lugar and gin-open ang floor for public consult and public discussion, kinahanglan ara ka dira, kumbaga ang ginatawag bala nila nga kumbaga do thesis defense bala nga tsakto ning imo study, nga tsakto ning imo nga gina-propose para mas mapaintindi, mapaatag sa mga pumuluyo naton ano ang tinutuyo sa sini nga proyekto no sang Norwegian Green Energy Company nga na tsakto lang, and it's about proper nga pamangkoton siya kung paano ang tubig, paano ang kuryente, because these are legitimate public concerns. Si Attorney Tiffany Marie Somes.